pre, ma-play ko na isang verse, no? Ang aton gali verse subong makita siya sa Colossus chapter 3 verse 12. Hinigugman niya kamo, kagin pili nga mangin iya kaugalingon. Kali dapat isuklop ninyo ang pagkamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson, ang pagkalulo, kag ang pagkamapirasin siyahon. So, amo to ang aton niya verse, no? Makita siya sa Colossus chapter 3 verse 12. So, mga muyo ta, ipalapit ato naton presensya sa Ginoo. So, mga muyo kita. May nga langit noon, Diyos tabing balaan, Lord. Bada mo nga salamat, Lord, nga nakatipon naman kami diri sa ning frequency, Lord. Kag magkatuon naman kami sa imo nga pulong, Lord. Lord, tagay man kami sing kaalam ini nga pulong, Lord. Kabay pa ini nga pulong maintindihan namon, Lord. Lord, salig ko na lang ang tanan si mo, Lord. Balik kong tanan nga pagdayaw sa ngalan Jesus Christ. Amen. Amen. Mga tao kamo sang Diyos, hinigugman niya kamo, kagin pili nga mangin iya kaugalingon. Kani dapat isuklop ninyo ang pagkamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson, ang pagkalulo, kag ang pagkamapirasin siyahon. So, amo yato aton verse, no? Aton ni pagbuksan ang aton niya sharing para maka-share naman tatanan, no? So, aton ni nga intindiw na aton niya ginabasa kag aton gid ini pagkabasahon mayo. So, i-open ko ang control, no, para maka-temprano ta maka-share, no? Aton niya pamatian sing maayo ang pulong sa Ginoo. Prayer. So, open na ang control. I-ano ko na ang control, no? I-open, sige. Go, migo to nito, no? Para dyan, no? Mayong aga sa imo control, no? Sa imo bukos na panimbalay, no? Got me, Brother Yuli Hiko, transmitting down Gimbal Iloilo with the pansikol sign of Tino, no? Una sa tanan, gadaya ko kapasalamat ko sa Ginoo tungod sang grasya sang kabuhi nga ginhatag sa akon kag sa akon bukos nga panimalay, no. Subong man sa aton nga mga modulator nga nagamonitor sa sining frequency, no. So ang aton talakayan subong gikuha naton sa sinulatan ni San Pablo sa libro sang Colossus, no. Basahan ko lang diri sa akon version, no. Mga tawo kamo sang Dios, ginhigugma niya kamo kag ginpili nga mga mangin iya kaugalingon. Gani dapat isuklob ninyo ang pagpakamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainupuson, ang pagkalulo, ag ang pagkamapinasinsyahon, no? So ining aton talakayan ang kaangtanan sini sa aton Diyos nun nga pagpangabuhi, ini nagapakita nga ang isa ka tawo kon nagpag-o na siya sa iya nga kabuhi, amo na ini ang imo makita sa iya nga pangginawi, no? Amo na balang tinaga nga be born again o kung dapat magpakatao kaliwat, no? So ano bala ang buot hambalot sang pagpakatao liwat, no? Ang pagpakatao liwat hindi man na nagakahulugan nga pareho sang istorya bala ni Nicodemo sa kay Jesucristo nga dapat mabalik pa siya sa iyang taguangkad sa iya iloy kundi hindi. Ina nagapakabantuon nga kun ginbato naton si Jesucristo nga amo ang aton Dios kag among aton manluluwas kag nagapasakop kita si iya kag ginbunyagan kita sa ngalan ni Kristo Jesus, kita mangin Dios no na. So amo ni ginahambal diri isuklob, no,
ninyo ang pagkamaluloyon ang pagpakamaayo. So amo na ang nagamanifest sa isa ka tawo nga Diyos no maluloyon, maghambal siya, malulo, mapainubuson, mapinasinsyahon, hindi siya masingti no. Kay kon ang daan nga pangginawi sang isa ka tawo, lain mong ang iyaya nga kwan no, masingki, mahakigon, mahakahakugan no, pagka matinaas-taaso no. So baliskad ini no, opposite ini iya no. So ini nagariper nga kung magpanghikot na ang Espiritu Santo sa aton tagsa-tagsa katagipusoon, amo na ni ang aton nga pangginawi no. So ako tama ako tawag sina inang tawag sini basta searching bala ginapangita ako gina no, tawag sila ginapanilagan muna siguro no, direktang istorya nga kung may isa ka tawo gani nga nagawali sa pulong sang Ginoo nga ang accent sa iya nga panghambal daw kusa, hindi siya malulo, kag daw medyo sa accent sa istorya maskin hindi sa pagwali medyo may maakigon, mambala ko sina sa iya nga wala pa na siguro sa iya matawo ang ginatawag nga matuod-tuod nga pagsuklob sang kabuhi ni Jesucristo. Kay ang attitude yan ni Jesucristo, Diyos nun mong. So kung ginbunyagayin kita sa ngalan ni Jesucristo, tawo na kita sang Ginoo, Diyos nun na kita, dapat ang ato nga pangginawi, Diyos nun na, no? Daw kaangay lang ina sang isa kasansalon nga ginbaga sa kalayo, kaginsubwan, no? So nagpag-un siya, no? Amo man na sang una sang kita makasasala ginbaga kita sa ginpainit ang ato nga pagtuo sa kay Hesukristo nga nag-init kag ginbunyagan kita sa tubig kag sa Espiritu Santo. So nagpangabuhi na kita Diyos nun no. Ang aton nga pangginawi hindi na sa daan nga pangginawi kundi pangginawi na nga bag-o ang pangginawi na nga Kristohanon nga pangginawi no. So ayan ini ang isa sa aton makarelate ini kun bala kita matutuod na nga nagasuklob sang Diyos nun nga pangginawi no. So amo lang na ako siguro mapaambit mayong aga sa tanan-tanan kabay nga magapakamaayo ang Ginoo sa aton buluhaton kag magadugang pa ini ang mga miyembro dire nga nagapamati kag naga-share kag magapadayon ini tubtob sa katubtuban mayong aga sa tanan. So, madamo nga salamat amigo tuno-tuno no sa isa naman ka manami nga sharing no. So, sino pa ang gustong mag-share? Open lang control. Morning control. Go, amigo Bugnay. Sir, good morning na sa tanan-tanan nga mga kastasyon nga sining nga tinion. Hari na naga-monitor sa sining nga frequency. Subong man ang aton niya mga kaabyanan, mga kauturan niya padayon subaybay sa aton niya YouTube channel no. Gumayong agagid sa inyo tanan. Kabay nga Ginoo magapadayon sa pagpakamayo sa aton tanan-tanan no, sa nga nagapamati kag ang Ginoo magapangikot na sa tagsa-tagsa katagipusoon no. Ako gali si Juvie Santillan sa call sign nga Bugnay no, Bugnay no, transmitting down Mandurriao, Iloilo City. So sa sining verse nga atong ginatunan no, makita dire sa Colossus chapter 3 verse 12 no, dire nagapahayag nga kita tawo na kita sang Ginoo no, kay ginpili kita niya no, kita nga yari subong no, nagapamati but silingon ginpili kita sang Dios kay
Kung wala kita ginpili sang Dios, sa siningation wala kita diri nagapamati, wala kita diri nagamonitor. Magbuot silingon kay nagapamati ka subong, no? Monitor ka sa sininga frequency, pamati ka sa diri man sa YouTube channel, no? Buot silingon ginpili na ikaw sang Dios, no? Kay iya kita ginpili mo, no? Kita nga mga tao nga rin nasubong nga nagapamati, nga nagapangalagad sa iya, ginpili kita sang Dios. So dapat isuloob naton, no, ang kabuhi nga pagka Dios nun, no? Amo ini ang pagkamalulo, ang pagkamahinuboson, no, ang pagkamapinasensyahon, kag amo ini ang bunga sang balaan niya espiritu. Kay kung aton dumduman o kung nabasa naton ang kabuhi ni Ginoong Hesukristo, sangari pa siya sa kalibutan. Si Ginoong Hesukristo, no, malulo, mapinauboson, mapinasensyahon, maluluyon, no? Amo ina nga dapat kita nga mga katawhan ni Kristo sa aton Ginoo, kita nga iya mga sumulunod, dapat mangin amuman kita sina, no? Mangin malulo man kita, mangin mapinasensyahon, mapainagsanon, kag maluluyon, no? Kay kita nga bilang alagad sa aton Ginoo, no, kita amo ina nga balo ka damo sang mga pagtilaw, no, damo sa mga pagtilaw kung kita nagasunod sa Ginoo, nagasunod kita sa kay Kristo, no? Kay kun aton gid at kun aton na basahan ang kabuhi ni Kristo, ano bala ang mga pagtilaw sa una nga nag-abot siya kabuhi, no, sang siya ari pa sa kalibutan, no, nga nagpakatawo. Ano bala ang iya nga sa una diri nga kabuhi? Hindi kun aton gid kunon tuliron, no, hindi manami ang kabuhi sa una sang aton Ginoo diri sa kalibutan, sang ari sa diri. Puro man tanan mga pagyagota, no, pagtilaw ang nag-aabot siya sa una, paghingabot, amoy na gani nga sang ulihi, ano na siya gani, patay, no? Ti sadto nga tion, kung gamiton lang gid ni Ginoong Hesukristo ang iya nga pagka-Dios, pwede gid mahimo. Pwede ya mahimo atong mga tawo nga naghingabot sa iya. Atong mga tawo nga nagpatay siya, automatic pwede yato yung patyon man payapagi sa gawom niya. Kay si Ginoong Hesukristo, Dios nga nagpakatao. So pero anong ginhimo sa aton mahal nga Ginoo? Nagpaubos siya, no? Sa pihak sa tong mga tao nga nagbakol sa iya, nagbuno sa iya, wala sa iya naghimo sang kalakasan niya pwede to sa iya makarisbak ya mo, no? So sa aton subong bala nga bilang tawo, kita nga mga tawo subong sa subong nga timpo, no, subong nga panahon, ang mga tawo sumbagon mo lang gani, ay balusan ka, basi ang sumbag mo balos tiro pa. Amoy na, no? So dapat kita nga mga Kristowanon, dapat mangin malulo, mapainobsanon kita, kag maluluyon kita, no? Si Kristo, grabe ang pagkamaluluyon ni Kristo sa una, no? Bisan dyan isang pagdakop na to sa iya bala, ato ang isa ka tawo nga nagdakop siya, ginlabo ito nisang iya isa ka apostoles. Di ko lang madumduman kung sino itong apostoles nga ginlabo ito ang dalunggan sang iya nga sang sa tong soldado nga nagdakop kay Ginoong Hesukristo. Pero ginsaway ni Ginoong Hesukristo, no, ang itong apostoles siya nga hindi
hindi siya paglaba. Gin ba ano to, ang yang dulungga to, ginbalik to ginong Kristo. So dito nga time, no, makita naton ang pagka maluluyo ni Ginong Kristo nga bisan gindakop na sa bisan gin kwan siya, no, impiersa sa pero gin kaluoyan Japon Ginong Kristo atong tao, no. Di amo ina nga kita nga bilang tumulo ni Ginoong Kristo dapat may amo kita sa nga mga gawi. Kita nga mga Kristohanon dapat amo sina may ara kita pagkalulo, no, pagpasensya, no, dapat may pasensya kita. So inatanan, no, hindi man naton inatanan sila nga ma-aplikar gid naton, no, pero tinguhaan naton bilang tumulo ni Ginoong Kristo, tinguhaan naton pangamayuan ta. Kaya ang Ginoo ya magabulig na sa aton, maghatag na saya sang tawag bala nga no, tawag nga kaluoy man sa aton, no, nga buligyan kita niya nga maangko naton ina. No, kagti amo lang gid na kinanglan aton gid permi pamisaron niya ang Ginoo nagatamod gid sa aton sa tanan niya tion, no. Kag amo na gani ang pagkaluoy ara man yan sa aton Dios nga Amay. Iti bangod sa aton nya mga kasalanan nga dapat kita ang magatubang sina, kita ang manabat dapat sa aton nya mga sala. Pero ang ginimo sa Amay bangod sang iya dako nga pagigugma kag bangod sang iya kaluoy sa iya mga katawan ginpadala niya ang iya bugtong anak nga si Ginoong Kristo para sa pagluwas sa aton tanan-tanan. So amo ina ang dako nga gugma kagaluoy sa aton nga Ginoong Dios, no. So dapat kita nga mga tao, no, magkabuhi man kita sa sining nga tinion nga may kaluoy, may pagkalulo, may pagkaipahinubuson, may pagkano na pasensya, no. Dapat mang-amo kita sina kay pinaagi sina nga kung aton ina magkabuhi ang kasubong sina nga may amo kita sina nga mga pamatasan silingon ara kita sa Ginoo, alagad kita ni Kristo, katawhan kita sang Dios. Kay ti na angko naton ina may ara kita sina nga gawi, no, hindi bala kita siling nga mangin masingkit. Ako sa tutuod lang may amo ako sinakisa nga gawi nga inabalang daw makabati gani ko istorya nga daw hindi bala manami, no, nagaalsa din akong tingog, no, may amo ako sinakisa nga gawi pero ginatinguhaan ko nga madula ina kay hara kita sa Ginoo ti daw hindi manami, no, nga pagamay lang nga istorya dayon mo ka sa tingog bla. So kisa ginakuan ko man, ginakontrol ko man, no. So siling ko pagi sa grasya sang Ginoo initanan ina siya makuan gina makontrol gina pangamuyuan ta sa Ginoo. So mo nga paggabati ko sa sining nga verse, no, daw siling ko amo gali ni kinanglan ko nara kita gali sa Ginoo may amo kita sini dapat, no, nga mga pamatasan, no. Kay amo ini ang pamatuod nga kita alagad na ni Kristo. So control amo lang siguro inang ako niya ma-share siningaga kabay nga ang aton Ginoong Dios magabadayon sa pagpakamayo pagit sa aton tanan-tanan. Good morning sa tanan-tanan diyan. Madam bukit nga salamat migo bugnay sa isa naman ka manami nga share, no. So sino pa ang gustong mag-share, open lang control to kanami git sining verse, no. Makita ini nga verse sa Colossus chapter 3 verse 12 ato na pagka pamatian liwat, no, para makalaot ang aton yung mga abyan bago lang nakabukas sa radyo, no. Mga tao kamo sang Dios. Ginigugma niya kamo, kagin pili nga mangin iya kaugalingon. Gani dapat isuklop ninyo ang pagkamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson,
na mo ikit sini nga verse, no? Kung ara kita sa Ginoo, baka pasensya kita kag mang malulo gid ara gid sa aton. So sino pa na ang gustong mag-share? Open lang ang control. Control Buster. Go migo Buster. May nga control kag sa tanan nga station naga-monitor sa sining aga. Salamat kag may nga sa inyo nga tanan kag salamat ako sa Ginoong sa sining tion para siya bubo sa mga blessings para sa akon sa aton tanan, sa pamilya ta, sa mga kabataan ta. Yara gid siya nagabantay sa aton. So, control salamat gid sa mga matahom nga verse nga ginatag mo sa amon, labaw na gid sa Ginoo nga siya nagapanumdum, siya ulikid sa tagsa sa aton sa piyak sang kabudlay sa sininga kalibutan, sa piyak sa sitwasyon naton sa sininga kalibutan, sa piyak sang mga pagtilaw sa kabuhi naton sa tagadlaw nga tanan. Salamat kaya control sang verse nga ginatag mo sa amon dere sa akon sa Kolosas kag kanami gid sang verse kag matahom gid ina nga verse. So ina nga verse control na hatag lang ko gamay nga mensahe nga ginpalapot sang Ginoo sa aton labaw na gid sa aton tanan. So ini nga verse control kinaugali ini sang isa ka Kristohanon, kinaugali ini sang isa ka anak sang Dios nga ginapanumdum kita sang Ginoo kay kabudlay gid nga kunyara kita sa Ginoo kun tawhanon naton nga kinaugali. Ginapanumdum na kita ginatag na sang Ginoo nga dapat isuklob naton, ibutang naton sa aton nga kabuhi nga may hara kita nga gugma, pasensyaon, kalulo sa aton kabuhi. Kontrol may imo talana nga sa aton nga kabuhi kung nakilala ta si Kristo nga aton personal nga manuluwas. May imo tala sa kabuhi ta nga matutuod kita anak sang Dios. Wala pulos ini nga mga bulaton naton tagadlaw-adlaw nga tanan. Wala pulos ini naton nga hatag kita sang mga konklusyon kung ano man ang ginatag sang Ginoo nga verse sa tagadlaw naton nga tanan kung wala naton siya ginaygugma. Wala kita pasensya kag wala kita pagtuo labaw na gid kag hindi kita kabalo magpasensya sa aton si kapariyo. Kabudlay gid control nga isa ka Kristohanon nga mahimihara kita nga hindi mayo nga balatyagon sa si kapariyo naton. Hindi ta ni mangkon sa kabuhi ta. Hindi ta ni ma-experiensyahan nga sa kabuhi ta nga ini nga verse kung kita mismo hindi kita kabalo magpasensya, hindi kita kabalo magpatawad, kag wala kita sang kalulo sa aton kabuhi, kag wala kita sang gugma sa Ginoo sa aton nga kabuhi, hindi ta ginimimo sa kabuhi ta. Amoy na kontrol nga ginapanumdum gid kita sang Ginoo nga dapat may pasensya kita, may pagtuo kita, may harap kita nga pagkalulo sa kabuhi natin. So control ang payag sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Padayon kita sa pagalagad sa iya, sa piyak sang pagtilaw. Kabalo ka control ginpayag ginasang Ginoo subungaga nabalaan sang Ginoo kung ano nga aton nga kabuhi sa sininga kalibutan, kung ano ang ginatubang pa sa sininga kalibutan. Pero salamat sa Ginoo, yara siya nagaubay sa aton, yara siya nagasabat sa aton pangamuyo, yara siya nagatipig sa aton panimalay, sa aton mga kabataan,
sa aton mga trabaho, sa aton paglakat sa tagadlaw at adlaw nga tanan, sa aton nga kabuhi nga ginapalayo kita sa mga balatian, nagapanumdom ang Ginoo sa aton, palapit ta sa iya, pangamuyo ta sa iya, pangayo ka sang kapatawaran sang imo nga mga sala. Kay ini nga busugong adlaw nga gintayag niya mangkonta sa aton nga kabuhi sa siningat yun. Mula na control, kag madamo gid salamat sa imo, sa Ginoo, salamat gid Lord, kag sa tanan nga sa estasyon, ka monitor diri, kag sa mga kopdanan taman nga diri. Salamat, kag God bless us all, mayong aga sa inyong nga tanan. Madamo gid nga salamat migo Pastor no sa share mo nga manami no. Sino pa na gustong mag-share? Open lang ang control. Control. Go migo bantay. So may nga aga sa tanang stations nga nag-monitor sa sining frequency kag amo man sa YouTube channel. Isa ka matahom nga aga sa atong tanan nga nakabugtaw kita sa bag-o naman nga paglaom kag duga nga kabuhi sa aton Ginoo sa aton. So malipayon nga aga sa aton tanan. So sa sining aga padayon kita sa aton nga pagtuon sa sining verses, sa sining bersikulo. 5 ka punto ang gusto nga ipalambot sa Ginoo sa aton nga iyang mga pinili. So kabay nga ang Ginoo maghatag sa aton sa kaalam kay balo nga aton maintindihan ini nga mga pulong. So magasugod ko sa una nga punto sa nagasiling siya nga isuklob naton ang pagkamaluluyon. Ayhan ko naton na usisaon ng aton kaugalingon bilang mga pinili, ayhan ini nga mga butang na apply na naton ini sa aton kaugalingon, sa aton pagkabuhi as Christian, as pinili sang Dios. Pwede naton usisaon ng aton kaugalingon sa supunggit nga aga pagi sa sining pulong sa Dios nga ginpadala niya sa aton. Ayhan aton na ini nakabuhi sa aton nga kabuhi ang pagkamaluluyon. Ikadua, ang pagkamaayo. Ikatatlo, ang pagkamapainubuson. Ikaapat, ang pagkalulo. Kag ang ikalima, ang pagkamapinasinsyahon. So tama ka nami ang ining bersikulo nga naga-remind sa aton bilang isa ka pinili. Ikaw ginpili ka sa Dios, gitawag ka sa Dios, gitawag ko sa Dios. Nagkalain-lain nga pagtawag sa aton sa Ginoo. Na ang tanan ko naton maintindihan, may purpose. So pasalamat kita nga paagi sa mga trials, mga unos, nakilala naton si Kristo sa aton kabuhi. So dako ang aton nga pasalamatan sa iya, kag aton nga talupangdon ang ining pulong nga although medyo mabudlay ini siya kung i-apply naton bilang tao nga nagakabuhi pa sa sininga kalibutan. Budlay katama ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Labi na gid kon hindi pa nimo nakilala sang lubos kag ang imo relasyon hindi pa gid tama kalapit sa Dios. Budlay ini naton siya ma-apply. Pero kung sa dira nga nagmatinomanon kita, nagmatinomanon ka sa gusto sa Dios sa imo kag sa akon kabuhi, maintindihan naton ini kag sa dira nga ara na gisuklob na naton ang pulong sa Dios kag ang iya promisa sa dira ma-apply naton ini ang pagka maluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson, kag ang pagkalulo, kag ang pagkamapinasinsyahon. So doon na sa tao ang kung kaysa may pagkadalok, may pagkalibakira, ang
hindi kabalo paubos. Gusto niya arala sa permis sa mataas. Kag hindi siya kabalo paubos siya kaugalingon. Gusto niya siya lang sundon kag siya lang matuman. Duna ni sa tao realidad ini nga nagakatabo sa mga tao nga hilaw pa ang relasyon sa Dios. Kag hindi siya kabalo magpasensya, hindi siya kabalo magpaubos. Pero pasalamat kita sa sininga mga pulong nga na-remind kita kung paano naton isuklob sa aton pagkabuhi bilang tao nga ginpili sa Dios. So isa ini ka reminder sa aton nga sa aton kabuhi kung kaisa mayara kita mga decisions nga nagadesisyon lang kita kung kaisa nga hindi pa naton mausisa kag hindi pa naton mahibaluan kung ano ang outcome sa sina nga mga decisions. So sa sining nga aga, it is a reminder kini sa aton na bilang pinili sa Dios nga kung paano naton i-apply, paano naton masuklob ini sa aton pagkabuhi as Christian or isa ka pinili sa Dios. No, amo na nga pasalamat kita nga makatuon kita kag makabati kita kag labaw sa tanan pangayoon ginaton ang kaalam nga nagahalin sa Dios, nga hindi kaalam nga nagahalin lang sa tao, tawhanon nga kaalam. Kaya ang kaalam sa tao ay may limited ang kaalam kag kahibalo sa tao, pero ang kaalam sa Dios wala sa magatungkad. So kabay nga ang Ginoo maghatag pagit sang kahalam sa aton, kahibalo kag ang pagpakamay sa Dios mangin sa aton sa sining adlaw. Muna akon ma-share control, damo nga salamat kag God bless sa tanan. Madamo gid nga salamat Migo Bantay sa isa naman ka manami nga sharing, no? So sino pang gustong mag-share, open lang ang control. Sino pang gustong mag-share, open lang ang control. Control. Go mo gani. May aga sa imo control, may aga man sa tanan nga naga monitor sini nga frequency. Kang tanan nga naga subaybay man dira sa via YouTube. Good morning it sa tanan. Ang Diyos pagkamay gid sa aton sini nga aga sa pagtuon sa iyang pulong. Kabay nga Ginoo hatag gid sang langit no nagaalam sa aton tanan. Ang gini naman nga verse na ginkuha sa Colossus chapter 3 verse 12, isa ka matahom nga bersikulo nga nagahatag laygay sa aton tanan nga amay amo sini nga mga pamatasan nga dapat amo ini nga pamatasan nga dapat ara man ini sa aton. Amo ining gusto sang Dios, kay gusto sang Dios mangin kaangay man kita ni Kristo. Mangin kaangay kita ni Kristo kay ang ugali ni Kristo ari gid sa 5 ka mga pamatasan nga gin-mention diri. Ang pagkamaluluyon, mabinuligon, mapainubuson, malulo, kag mapasinsyahon. Amo ini nga mga pamatasan nga ginapusesa aton nga makaako. So ang gusto sang Dios nga matabo sa mga katawhan, especially sa mga pinili nga katawhan sang Dios, gusto niya nga may mga pamatasan man nga kasubong sini nga makita man sa ilang pagkatawo, sa ilang personalidad nga dapat ikabuhi ang amo sini nga mga ugali. Kay kon ang tao pasensyoso, langin kaangay siya sa Ginoo. Kay si Kristo, ano ba si Kristo?
Sa ngari si Jesus ining kalibutan. Grabe ang pagpasinsya, pagpaumod sang Diyos kung ano bala nga mga persecution ang na-encounter ni Jesus. Si Jesus, the way manghambal, astig balang Ginoo, kung aton niya nga intindihon kag i-observe diri sa New Testament, ano balang ugali ni Jesus. Malulo si Jesus sa manghambal. Mapainubuson ang Diyos. Siyempre siya ang Diyos sa tanan nga Diyos, hari sa tanan nga hari, pero nagpaubos siya sa iya kaugalingon. Mabinuligon ang Ginoo sa tanan nga nagapanawag sa iya, tanan nga nagaampo sa iya, kag nakita sang Diyos ang kasinsiro sa mga tao nga nagapangamuyo, nagapalapit sa iya. Nagasabat si Jesus kag nagabulig si Jesus. Kaya mo ang promisa sang Ginoo nga siya magabulig sa mga tao nga nagapanawag sa iya, nga nagapalapit sa iya. Maluluyon ang Ginoo. Sinuman nga nagpangayo sang kapatawaran sa iya, nagpalapit ka naghinulsol sa iyang mga masala, ang Diyos maluluyon sa gihapon, kag handa nga magpatawad. Kaya ang Ginoo tampad sa iya nga mga promisa, kaya ang Diyos handa magpatawad sa mga tao nga tuod-tuod nga naghinulsol sa iyang mga sala, kag nanumbalik sa iya. Amo ning karakteristik ni Jesus nga gusto man sang Diyos nga mangin-ara man sa aton. Ano naman nga mga ugali nga ginmensyon man diri nga chapter nga dapat isikway naton ang mga malaot nga pamatasan. Diri sa verse 8 ginmensyon gid diri ang mga malaot nga pamatasan nga dapat isikway sang katauhan sang Dios. Ang kaakig, ang pagkamainiton sa ulo, ang pagdumot, ang paghambal sa mga malain sa iya isig kapariyo, kag ang paghambal sa mga bastos nga mga tinaga. So diri mention man ang mga malaot nga pamatasan nga dapat hindi ini makita sa pagkatao sa mga anak sang Dios. Hindi ini makita nga mga ugali nga ginabuhat nga mga pinili na sang Dios nga katawhan. So dapat hindi na ini makita sa ila. So kabay pa nga ang i-perform naton nga mga ugali, nga mga pamatasan, amo ining ari diri sa verse 12 nga ang ining 5 ka mga maayo nga mga pamatasan dapat amo idi makita sa aton. Kay amo ining gusto sang Dios nga mangin kaangay kita ni Kristo, nga i-perform naton ining 5 man ka specific nga mga ugali o karakteristik nga dapat makita ini sa aton nga pagkatao. Kay kung ikaw nag-claim as Christian, dapat ara ini sa imo ang ining 5 karakteristik agud mangin kaangay kita kay Jesus. Amo lang nang ma-share ko kontrol sini nga agad dalayaw ng Dios kag Ginoo magpakamaayo gid sa aton tanan. Good morning. Madamo gid nga salamat sa imo nga share, amigo mahugani, no? Sino pa ang gustong mag-share? Open lang ang control. Go, man. May nga si control, may nga tanan nga station. May ito sa sumaga. May nga man sa mati sa YouTube. Aton nga manipulayan. Nara na mapatihan sa YouTube channel, no? CCM, Jesus is my Redeemer. So may mga cellphone, hindi na siya mapamatian man. Huwag ka mula para sa inyong mga pinagsuntihan,
ako nagapropungko lang ako dali sa inyo ang mga opisina, hindi nyo gini siya mapumatian. So, ang akon nga ma-share sa sukong aga, kaya ang ini nga bersikulo nagatudlo gid sa aton sa mayong ugali, mayong pamatasan. Amo ni gali ang batasan sa hara na kay Kristo. Kung hara na gali kita kay Kristo, kung ginbato na naton si Kristo Isos naton personal na manuluwas, kag nangayo na kita sa kapatawaran sa aton ng mga nahimong masala, amo ini dapat ang makita sa aton o kung mapatsagan sa aton ang paumot, ang mapaimupuson, no? Ang mapinasinsyahon, ang tanan-tanan nga ni kung ari na niya sa aton ang ugali, makita na ni sang iban nga tao si Kristo Isus sa aton kaugalingon. Hindi lamang mahambal lang kita nga ginbaton ko na yan si Jesus Christ nga akong personal na manuluwas, pero sa aton nga ugali hindi gali ini makita sa aton kaparehas nga tao, kung hindi niya gali mabadyagan sa aton kaparehas nga tao. Kaya mensyon kita nga kilala ta na ang Diyos, pero ang aton niya nga ugali, ala, isang ganit rin sa radyo, gabi na muyayaw kita, no? Grabe pag kita gyapon panglait sa iban nga tao, no? Makabati ganin kita sa mga hindi mo namin istorya, kuan man naton, kinabatuan man naton. Na kung ano man ang iya nga pagpamuyayaw, mamuyayaw ka man. Na kung ano man gani ang mga pagsingkitan niya da, masingkitan ka man. So paano makita sa iban nga tao, kung bisan pa ang aton Ginoo nga ara na si Kristo Isus sa aton kaugalingon. Kay ang aton nga pagbaton sa iya ara pa lang sa paghambal, wala naton gina-apply sa aton kaugalingon. Diba? Na kung kita gani kung kita gani si Kristo Isus halimbawa, no? Kung kita si Kristo Isus, dapat amo kita sina. So ano bala ang aton nga lawas, ano bala ang aton nga kaugalingon? Templo ini sa Dios, no? So man gani nga pasalamat kita nga ari ini ang Bible nga mo nagatudlo sa aton sang maayo. Kay diri sa Bible wala ka gid sa makita nga nagatudlo diri sang kalainan sa aton kaugalingon, no? Mo na gani nga kung gusto mo magbago ka buhi mo, basa ka Bible, attend ka sa morning prayer, diri mo ni ma-voice out ang imo nga ipubunot, no? Kag diri ka makatuon sang maayo nga pamatasan. So man gani nga masiling kita, ako yung inbaton ko ni si Kristo Jesus, no? Masiling ko bisa akon kaugalingon, o kung bisan diri sa radyo, inbaton ko yan na si Kristo Jesus nga akon personal na manluluwas. Pero ang makita sa akon sang tao, hindi mapainubuson, hindi mapinasinsyahon, hindi mapinatawaron, tanan-tanan nga ari diri kin pamensyon. Wala ni sa akon ti paano ko patihan sang tawo, no? Paano ko pamatian sang nagapamati diri kung ini tanan hindi niya makita nila sa akon, no? Wala, useless, di ba? Nga kung diri gani daw nami iko di mag-share, daw si sinog iko di mag-share, daw si sinog iko di magwaliwali, pero kung sa iban nga station, grabe kuya magyabuta, grabe kuya mamuyayaw. So paano ko patihan? Ano na gani nga ang imo naton para makapalayo kita sa mga tentasyon, makapalayo kita sa mga malaot, dapat makapatigan kita sa mga muna malagyo na lang kita, no? Hindi ta pagsupukon. Kay ang ina nga mga tao way na yagapati sa Dios, hasta lang na sa dila, pero wala man gina-apply sa akong kaugalingon. Di kon amo man ko sinabi, ano ang pagkilala nyo sa akon? O grabe to si Mangga,
pertito ya magwali, pertito ya mag-share. Pero ang iya kaugalingon wala pagbago. Ano nga impact na para sa akon? Hindi mayo, di ba? So mali nga tuon kita sa mayo nga pamatasan paagi sa balaan nga kasulatan. So mala na ako nga ma-share control. Good morning sa tanan-tanan. Madamo gid nga salamat man sa isa naman ka share mo manami. Sino pang gustong mag-share, open lang ang control. So kanamay gid ini nga verse kay ara gid ini sa aton kung kita nagatuo sang matutuod sa aton nga ginatuhuan. So sino pang gustong mag-share, open lang ang control. Control. Go Strawberry. Good morning sa imo control. Good morning sa tanan nga ari diri naga silent monitor kag naga sunod gid sa sini nga mga hilikoton naton kung aga no. Sa aton nga mga friends man nga mga grupo ni Joker 3 may aga kita. Salamat kit sa inyo nga pagsunod always sa aton nga morning prayer. Kanami no sang isa naman ka matahom nga reminder sa aton sa sini nga verse nga kung kita na sa Ginoo ang kaluluwa kag ang mapinasinsyahon ara gid sa aton. So takto na kay kung Kristohanon kita, gina-claim nato nga kita Kristohanon, dapat kaupod man ang aton nga buhat. Kaya kung padayon kita sa gihapon nga makita sa ginawi nga irritable kita o dasi kita mainit, dasi kita kung may sa aton, maano man kita dayon, mabato man kita dayon sa katanay kung ano da. So hindi siya wala pa ang Ginoo sa aton. Pero sang mga kung naskloban na kita, kung nabaton ta ng Ginoo, ara na sa aton nga gawi. So hindi man na siya dali-dali nga makuha no kung kita lang nga tao ang maghimo sina. Kaya hindi man na pwede nga ihambal naton nga magbag-o na ko, gusto ko na magbag-o, pero sa hambal lang wala sa buhat, mabudlay ina siya. Pero kung pangayoon ta sa Ginoo nga ang Ginoo gid yang maga-control gid sa aton nga ina tanan nga mga ugali naton madula ina. So sigurado ang Ginoo magabuli gina sa aton no, kontrolar gina sa aton. Kay ako may ara man ko na halos kita man siguro tanan may ara man sina nga pamatasan. Labi na gid kong matandog ng aton nga bugal, di wala gid ko sang tao nga hindi makataas ang iyang temper kung matandog na kag daw medyo kasakit-sakit na bala nga mga tinaga ang mabatian ta nga daw para sa aton niya daw hindi maayo nga kasakit na gid pamatian. Bisan ano siguro naton ka Kristohanon gay buwal gid kita kung magagasaka gid aton temper. Pero ang hambal diri gina-remind gid kita gali sa sini nga verse nga kinahanglan nga magpinasensyahon gid kita, maging malulo kita. So amo na no nga dapat aton gid kili nga tingwaon kag pangayoon gid sa Ginoo nga totally ang tanan nga mga hindi maayo kag mga gawi nga iyasang kalibutanon pa makuha ina tanan sa aton. Kag kung kita lang nga tao budlayan kita, pero isurrender naton sa Ginoo. Isurrender naton sa Ginoo sang tutuod, pangayoon naton sa Ginoo sang tutuod. Ng Ginoo magabuli gid sa aton sa pagbag-o sinatanan, pagdula sinatanan. Ina wala sang imposible. Ag sigurado nga madula gid ina tanan. Madula ina ko ng Ginoo nang manghikot. Tugyan ta lang sa Ginoo, surrender ta lang sa iya. Ang Ginoo ya mong magabulig sa aton basta
makita sang Dios nga tutuod ang aton nga pagtugyan sa iya, kag pag surrender sa tanan naton nga mga gawi nga gusto naton dulaon. 100% sigurado gid ang Ginoo gid na iya magabulig sa aton. Kaya mo ina ang gusto sang Dios nga ang iyang mga katawhan magatuman kag magasunod sa iyang kabubuton kag sa iyang kasuguan. So sa nambal ko na, kung kita lang nga tao ang maghambal, hindi na naton dali makuha. Ang magbulig sa aton, makuha gid na. Amula naman share ko control. Good morning sa tanan kag God bless gid sa tanan-tanan nga naga-monitor kag nagasunod sa sining nga hilikoton naton every morning. Damo gid nga salamat Strobe sa isa naman ka manami nga sharing, no. Sino pang gustong mag-share, open lang control. Malas call ko, no. May harap pa gusto mag-share, open lang control. So ang aton verse, no, makita ini sa Colossus chapter 3 verse 12. Mga tao kamo sang Diyos. Hinigugman niya kamo. Kagin pili nga mangin iya kaugalingon. Gani dapat isuklop ninyo ang pagkamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson, ang pagkalulo, kag ang pagkamapinasinsiyahon. So kanami gini nga verse, no. Makita ini sa Colossus chapter 3 verse 12. Strobe. Pangabayan ko gali si Strawberry sa pagkuha sa aton niya pre-request, no, kag closing prayer, no. Strobe, pwede ka na, Strobe? Sige na. So wala naman siguro nga mag-share, no. Ihatag kong pion sa kay Strobe para magkuha sa aton na pre-request ka closing prayer. So, mag-gather ta sa aton nga pre-request sobrang, no, sa siningaga. Ini station nga mayara gusto nga papangamuyuan naton idala sa aton nga prayer. Open na ang control. Control. Go, Bugnay. Pre-request na kami, financial needs, kag spiritual needs, kag ang good health na lang sa amon, sa bugos kong pamilya, sa akong kabataan, sa akong mga utot, mga ginikanan. Sige, noted. Spiritual growth, kag sa mga financial needs, so good health sa family. So may ara pa nga gusto mag pa-pray. Go ahead. Good morning, Control. Go. Prayer request ko na good health para sa akong tanan, kay protection sa balayan pagsantas ng virus, especially sa prayer kay Ma'am Vickers. Subong pa-ultrasound na siya at undergo sa laboratory. Sige, sampagita. Thank you, Gid. Noted. Any more? Control. Go, Nar. Pre-request ko magbakod pagit ini nga mga helikopter nga matay adlaw kag tanan yung mga controller kag tanan nga nagapamati o tagaan man sila siyang maayong lawas. Sige, Nar. Thank you, Gid, Nar. Mga prayer tagid nga ang Ginoo gid siya mag-ubay sa aton kag nagapabakod sa sining hilikoton nga magapadayon ini kag madamo pagid ang makabati sang pulong sang Ginoo kag maluwas maangkon sang kaluwasan. Any more? Any more prayer request?
So kung mga last call and final call, mayroon pa station nga gusto magpa-pray. Control. Go Sunkist. Prayer request ko lang tayo control. More strength kabakod sa pag-atubang sang kabugatan nga ko. Kabay nga ito sang Ginoo nga makapuli ko sa sining month. Kamala na control. Thank you. Sige, noted. So wala na. May ara pa mag pray request. So kung wala na, makakadto kita sa aton nga prayer sa aton nga mga prayer request kag dayon na lang ang closing prayer. So mga muyo ta, our loving God and Heavenly Father, we thank you Ginoo sa liwat sa sining kay gayunan naman ni maginhatag sa amon. Salamat Lord nga padayon ikaw nga naga sustain gid sa amon Ginoo every morning nga nagakabugtagit kami aga pa. Salamat gid sa enthusiasm nga ginhatag nimo sa amon nga every morning Ginoo, ara gid ang excitement, ara gid ang willingness sa pag himo sa imong hilikoton Ginoo. Nagapangamuyo ko gid kami Ginoo sa imo. Ginapangamuyo ko gid Ginoo ang tagsa-tagsa ka mga prayer request sa mga kautoran namon Ginoo nga ikaw gid Ginoo ang magapakamaayo. Ang prayer request ni Bugnay nga spiritual grow gid Ginoo nga magagrow gid sila spiritually, ang iyang nga bugos nga family, mga utod niya kag ginikanan, kabay pa nga ikaw gid Ginoo ang makilala kag mabaton gid nga personal nila Ginoo nga manluluwas sa ila tagsa-tagsa makabuhi Ginoo kag bisan pa man ang good health ihatag man sa ila Ginoo bugos nga family nga ini Ginoo sa adlaw-adlaw Ginoo nga mga needs nila ikaw man ang provide man kay balaman kami Ginoo nga nakita mo gid ang tagsa-tagsa ka needs sang kada isa. Ikaw gid Ginoo ang nakakita sini kag nakahibalo. Kay balo kami Ginoo nga bisan hindi pa namon i-mention ano man nga mga needs naibaluan man na inatanan Ginoo. Gina-pray ko man ang kay Nara nga pray request nga ang pagtubo pagid kag kabakot pagid dugang sa tanan Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga controller sa sini Ginoo nga likoton kag sa mga nagapamati man kag naga-share nagaupod man sini Ginoo kag bisan pa man Lord God ang naga-silent monitor kay balo kami Ginoo nga madamo na sa nagapamati sa sini nga hilikoton every morning Ginoo kag gid ang magapakamaayo sa ila. Nakita mo man Lord God ang tagsa-tagsa nila Ginoo ka mga problema, mga kabugatan or ano man nga ginadala Ginoo, ginatugyan ko gid inatanan sa imo. Ikaw gid Ginoo ang gamhanan ni Dios nga magakuha sinatanan kag magapabalo sa ila Ginoo, magatandog sa ila nga ara ikaw nga sarang namon Ginoo nga mapalapitan nga wala gid Ginoo naga failure sa amon every time Ginoo nga kami nagapalapit sa imo. Lord, gina-pray ko man ang mga laboratories ni Mambi Girl, ikaw gid Ginoo magapakamaayo, kabay pa nga ang result Ginoo puro tanan negative nga ikaw gid Ginoo wala gid imposible sa imo nga kabay pa Ginoo nga ang result Ginoo wala gid sang problema. Gina-pray ko man Ginoo ang tanan-tanan gid Ginoo nga mga controller Ginoo nga ikaw gid ang maghatag sang good health man kag sa family man nila ni Sampaguita ikaw man Ginoo maghatag man Ginoo sang good health always gid kag ikaw gid ang magatipig man sa tagsa-tagsa Ginoo. Gina-pray ko gid sa imo bisan ang prayer request ni Sankis nga tagaan gid sang kabakod ano man nga mga
ginatubang ang mga kabukatan, problema, ikaw gid Ginoo ang magapabakod pa sa amon tanan. Bisan pa man Ginoo sa iya nga ando mga magpauli sa sini Ginoo nga month sa Negros, kaman Ginoo ang maga-grant sini, kaman Ginoo magapakamaayo nga maging okay na sa sina nga ation mag-abot Ginoo ang time nga magpuli na siya, makabalik na biyahe pag okay na gid ang tanan. Lord, kinapray ko man sa imo Ginoo si Joshua, ginatugyan ko gid siya sa imo in the name of Jesus. Ginatugyan ko gid siya nga ikaw gid Lord God ang magapanghikot man sa iya, ikaw gid Ginoo ang maga change man sa iya Ginoo nga karakter, ikaw gid Ginoo ang maga tudlo man sa iya nga magtawad sa imo kag mga lagad sa imo kag sa iya man Ginoo nga ginikanan Lord God. Ginoo, ginapray ko man sa imo ang ako ni brother-in-law, kabay pa nga hatag mo gid sa iya ang full nga recovery, ang total healing Ginoo sa ginabatsyag niya. Ikaw gid ang nakakita sa iya, kag kung ikaw gid Ginoo ang himuno gid sa mga kinanglanon nila, kag magagamit man sa ila sa imo Ginoo nga pag-alagdan. Ginoo, salamat gid nga tapos ining amon hilikoton nga successful gid. Salamat Ginoo nga ikaw gid ang nagaubay, kag kabay pa nga ang nagapamati, ikaw gid Ginoo ang magatandog nga sila gid Ginoo makakilala pa gid sang lubos sa imo. Di Ginoo, bisan sa adlaw-adlaw naman subo nga pag-duty, ikaw gid Ginoo ang magaubay, bisan ang ara sa mga dalanon nga naga-mobile na, ikaw gid Ginoo ang magatipig man nga makalabot sila sa ila kalagtuan nga safe gid Ginoo, kag ikaw gid ang magapanguna sa ila. Bisan pa man Ginoo sa tagsa-tag sa ka-clinic ang ginadutihan sa tagsa-tag sa amon, i-bless gid ini Ginoo, kag ikaw gid ang magapadala sa mga clients Ginoo sa tagsa-tag sa ka-clinic nga ginadutihan namon Ginoo. Ikaw gid ang magahimuno kag maga-provide pagit sa mga customer Ginoo, kay ikaw gid Ginoo ang nakakita sa tagsa-tag sa namon kakinahanglanon. Salamat gid sa imo kaayo, sa imo paghigugma nga wala untat sa amon. Tuloy kami Ginoo sa pagkabuhi gid Ginoo nga isa ka tutuod gid nga Kristohanon, kag ara gid sa amon Ginoo ang pagpasensya, ang pagkamalulo, ikaw gid ang magakontrol sa amon, at tagaan gid kami Ginoo sa kabakod, nga ikaw gid Ginoo ang magahari gid sa mga tagipusoon, nga magadula gid sa tanan-tanan nga mga ugali nga kung kaisa ara pa sa amon hindi namon malikawan, nga mahimo namon Ginoo mga butang nga hindi nakapahamuot sa imo nga mahimo namon pinapangayuan ko gid na sang kapatawaran Ginoo sa tubangan nimo Ginoo, kag ikaw gid ang magalid sa amon Ginoo sa gusto nimo Ginoo nga himuon namon. Salamat nga gid ikaw always nga naga-remind sa amon. Salamat sa mga pulong nga nimo Ginoo nga man nga nabatian sa adlaw-adlaw nga mo nagapa-remind sa amon Ginoo bilang mga kaanakan nimo Ginoo. Salamat sa imong paghigugma, salamat sa imong blessings nga ginahatag sa imong kaayo kag katutong sa tagsa-tagsa namon kakabuhi. Ini tanan Ginoo ginabalik ko gid Ginoo ang pagpasalamat kag pagdayaw sa bugtong lamang nga ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga maluluwas. Amen. So madamo nga salamat sa mga naga participate no. Balik na ta sa ato na normal modulation. Mayong aga gid sa tanan nga naga-monitor.